Mga kapuso, mas ginpabaskog nga pagbalita sa telebisyon kag ginpasangkad pa online. Magaratsada na sugod sa Lunes. Si Rujimar Sukaldito nakatutok. Oktubre 4, 1999, nagratsada sa bugos nga panay ang local newscast sang GMA Regional TV nga may isa ka misyon. Magdala sang matudtuod nga balita kag serbisyo sa tagsa ka Ilonggo. Sa sulod sang 16 ka tuig, ratsada ang naging kabahin sang adlaw-adlaw nga pagpangabuhi sang mga tumalanaw. Mga konsehal, ginsugura na ang pagpangusisa sa ginadudahan. Katuwang sang publiko sa tion sang kalipay, kalamidad, emerhensya kag pagbalita sang kamatuoran. Ratsada lang gid ang kasanayan namon kag ginasaligan sa balita. Bisan nadula ang ratsada sang una, wala gid nadula ang ila contribution sa amon. Agosto 27, 2018. Nagbalik ang lokal nga pagbalita paagi sa GMA Regional TV, One Western Visayas. Pinakauna nga Unified Hiligaynon Newscast sa rehiyon. Ini ang imbokada nga pagpalayag sang One Western Visayas. Ginpasangkad nga pagbalita, public service kag special coverage sa mga importante nga hitabo sa Iloilo, Negros Occidental, Aklan, Antique, Capiz kag Guimaras. Nagpabakod man ang kultura, komunidad kag tingog sang mga Ilonggo kag Negrense. Kag subong nga 2026, ang pagbalita nga institusyon na sa Panay kag Negros, liwat nga magaratsada. Programa nga magapadayon sa paghatag sang pinakamainit nga mga balita, mga isyu nga ginahambalan subong, pinakaimportante nga mga hitabo sa Western Visayas kag Negros Occidental. Ratsada Balita. Muya dyan mabalik ang ratsada para nga mo ginang dansang tao, linsong na yung ratsada. Maayo man accessible ang ratsada sa TV man ako sa online para ang tanan na maihibalo kung ano man nagkatabo sa atong palibot. Ang importante magabalik ang ratsada nga pinalangga sa mga pumuluyo. Halin sang 1999, padayon nga nagauswag ang lokal nga pagbalita sang GMA. Kag subong, nagabalik ang balita nga nagaratsada. Mas mabaskog, mas moderno, mas malapit sa inyo. Television man o kon online. Halin sa toto, tululupot kita sa ratsada!